di kalidad kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probensya kag nasyon. Action Reports. Second portion, patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pitsa 25 na bulan sang Oktobre, tuig 2022. Ano naman nga mga isyu ang aton daydayon para karon nga adlaw. Aba, daw may kakita kasanag. Siya na'y Senador Leila de Lima, kalyansa ni Presidente Bongbong Marcos, nagaduso sa paghilway sa iya. Daw maayong balita ini para kay de Lima. Presidente Bongbong Marcos, magatutok ini ati panon ang industriya sang kalamay. Bati basikon, makatuluti bawas gawa kag mauli-ulian ang probinsya sang Negros Occidental. Todos Los Santos, nagapasulod na, ang pagpinalumba palauli sa ila probinsya. Kabanwanan kag syudad, halong lang kag mas temprano. Kinahanglan plano na kamo kung magpalauli na kamo sa inyo sini mga lugar. Sigurado, pinalumba ini sila palauli kay magasaulog sang Todos Los Santos. Ining aton sini mga balita kag isyo idulong sa For every shared story is an inspiration for... 9, nakakita alyansa. Siya na Senador Leila de Lima, kaalyansa pa ni Presidente Bongbong Marcos sa Kamara de Representante nga nagaupod panawagan sang mga mamalida nga kinanglan mas madali nga panahon buy-ana si anay Senador Leila de Lima gikan sa iya detensyon. Suno sining mamalida ang prosekusyon na paslawan sa pagsuporta sa nagakaigo na ebidensya ining pagpasaka kaso druga batok sa anay senador nya subong panahon nga dapat ang state prosecutor maga-withdraw na sang ila reklamo kag buy-ana si de Lima. Sino nagsiling sini? Ang representante sang Cagayan, si Congressman Ropos Rodriguez, kalyansa ni Presidente Bongbong Marcos. Nanawagan sila, lakip sa nag-upod panawagan sa pag-release kay de Lima, luwas kay Rodriguez, amo ang representante nga si Edsel Lagman sang Albay, si Hataman sang Basilan, si Gabriel Bordao Jr. sang Camarinesor, Lawrence Defensor sang Iloilo, Jonathan Kate Flores sang Bukidnon, kag Sergio Dagook sang Epic Party List, kag Bienvenido Abante sang Manila. Amo ini sila ang mga mamalida nga nagaduso na. Nyati wala amang kamo sa nga nagakaigo nga suporta kag ebidensya batok kay de Lima, buhiin nyo na. Isa pa halos tanan nga nagtumo kay de Lima, nagkasaylo na, nag-withdraw na sang ila testimonya na napilitan lang kami nga itumbok siya bangod sa pamahog sang amon kabuhi sa tunagligad nga administrasyon. Baw, daw masanag-sanag hindi pagid man sigurado nga magwa sa detention pero mag-amo sini nga daw gaamat-amat damo na ang panawagan. Lakip na ang mga kaalyansa ni Presidente Bongbong Marcos base pa lang mag-humok gawa ang balatyagon man sang aton sini gobyerno. Labi na gid ang nagakapot sa kaso ni de Lima, Department of Justice nga tagaan na katapusan ang kaso. Husto na nga pag-antos ang babae, sobra na 5 katuig
withdraw ng tanan nga ebidensya, sigihon nyo papaantos sa pobre nga senadora. Ang ako nakita nga sala gilang ni Senador Lila de Lima, naghigugma siya. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung ba nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga makapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karon siya sa umuan kung umanaki. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter diratay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko na. Iyanak na ng San Diyos ang pag-ubay na pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko. Pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Tumanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gid siya kay magamit mo sa module mo ti. Kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka.
Sige. Ano pasalamatan ka? Madaming nga salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Hoy, ang Pizza 1, All Saints Day, Pizza 2, All Souls Day. Ang aton sinipananawan magabaha ang pasahero ni Pizza 28 mo. Kahit Pizza 29, wala na opisina. Hasta gid Pizza 1. Martes nga adlaw 31 gindeklarar naman nga non-working holiday. So ang silingon ang ginaguso sini isang pasahero sa Pizza 28 hasta Pizza 29. Ang aton panugyan sa aton mga kauturan abi halong-halong lang. Diri sa Bacolod kag probinsya ti ready man dia ang lagko nga mga boss naton nga mag-serbisyo. Karkuloko ang series ni Portini ang dugang sa ila pursa pagkadto sur norte kag sentral nga bahin sang probinsya. Ang akon panugyan man eksperyensya ko ina nga sa panahon lang nga gadinaguso gid nga porte gid ang pagpalauli sang pasahero. Ang akon panugyan sa inyo nugay kamo pasan sang porte nga mga bagahe bla kabudlay. Sos grabe. Hindi maintindihan. Kinanglan niya ang husto-hustuhan lang nga idalon ninyo nga hindi kamo mabudlayan sa pagbiyahe. Dahil sa Manila to ya kag iban nga lugar te ang ila ti boss may mga ticket to te mas temprano ya makabakal sila ya piho na nga pag-abot sang tal nga oras kaluoy lang magpauli rektalas la kay kabakal na sila temprano ticket mong aton di wala ticket ya. Depende lang ni kung ano ang ipalayag sa mga salakyan, anong oras sila magbiyahe padulong sa mga banwa kag syudad sa diin magpalauli ining aton mga kauturan. No? Kinanglan subong palang plano na kamo kung ano ang inyo himuon sa pagpalauli ninyo sa Todos Los Santos kag subong man All Souls Day. Ang malain sini kaya ang All Souls Day daw may opisina pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Mabalik ako kay may komersyal ako, daw may masulod pa ho. Basi amo na ni ang aton ginahulat. Sige lang, komersyal tanay. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuma. Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Ako? Oo! Ikaw! Dakop ka! Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka! Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Oo! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Daong ka promo sa Action Radio Bacolod. May nadagpa na ang Action Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangog nga, dakop ka! Areglado ang aton patrol, may nadakpa na karon nga aga. Aber, si Action Eden Abuso ang nagaman sa patrol subong. Action Eden, din kamo. Good morning! Action Fred, kag sa pananapan nyo, ka-action, especially sa dili sa may barangay Bata. Ari ka particularly sa Purok Pagsa. Action na Fred, kumiin may natakpa naman kita nga nagapamati sa Action Radio Bacolod. Nay! Good morning sa imo na gangalan ta. Mayong aga na sa Action. Ako gali si Maria Teresita Swila. So, sa ang Action Radio. Perfect! Maria Teresita Suela. Pilang edad na, Nay? 63 ako. 63. Bata pa si nanay. Nanay nga, namiyan ka mamati sa Action Radio? Namiyan ko sa mga balita, tapos updated ka. Ang ila, mga drama, kag sakay Miss Wilma Antopina, namiyan man ko, This Is My Life. Perfect. Action Fred, may dugay na gininga listener niya kay Antopina, pa yung apelido ni Tita Wilma. Sugaton. Wilma Antopina Sugaton. Di, subong yung kilala mo na yung gano'n yan. Sino na yung Action Fred sa Langga? Action
sila. Single pa ni si Action Fred. Ay. Hindi, pwede. Kaya may yes ba na? May mga apo pa. Pati lang ha. Pati, good morning, Tita Jo Salanga. Nanay, kailangan pumati ikaw sa Action Radio Bacolod. Of course, it's time nga i-give back ang mapasalamat ang Action Radio sa imo. Tungod sa imo pagpamati. Pila na tinuig, no? Tungod rin nanay, mayara ikaw sang bugas. Mayara si nanay bugas sa Action Radio Bacolod. Kag of course, akay may chulutsang my Action Fred si nanay. Samtang chulutsang gil sa pwede siya ka sok sa Action Radio Bacolod t-shirt. Ay, perfect. Sa kag of course, may ara kapag sang yung lagay mo niya na very lag. Sige, anay ba? Mahumlad ba? 1, 2, 3, 4, 500 pesos Action Fred. Ano mga ba na nangyay? Tangsod, pa ako. Salamat sa Action Radio. May bugas na ko, may tangsod, may sulok-sukon pa. Ay, perfect. Man, isang Action Radio. Sabi na kay Action Eden, kay Miss MM, salamat sa paghapit diri sa amon puro kag ako ang nadakpan nyo. Salamat din nga madamo. Yes, thank you so much. I'm Maria at Trisita Tino. Na radyo. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love. Areglado na may tsansa kamo ang ibanda medyo pulo pamati basi kon maalihiran sang patrol kamo ang dason makabaton premyo basi madakpan kamo. Ang iba niya madakpan ginapriso ang ining ato niya madakpan ka may premyo. Action Radio Philippine Standard Time lasay 59. Ang aton dakop cup may premyo ka kinadulong sa aton sang Santon Plus. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping,
pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghitupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi pinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nagsagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center dapat Aksyon upod kita. Aksyon Boy Duran, kag aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.